Sa number 7, PNP Regional Director nagmando sa pagpabilin sa police visibility sa mga eskwelahan. Sa tungasang kalakasan nga nagluntad ayhan sa sulod sang eskwelahan o kung malapit sa mga eskwelahan, ang Police Regional Office Negros Island Region ang nagamando sa pagpabilin sa police visibility para malikawan ang pagluntad sini. Sa interview sang media kay Brigadier General Romano Carpino, ila ginapabilin ang police visibility kag ang close coordination sa mga school officials. Nagapanawagan man siya sa mga ginikanan lakip na sa mga school officials nga kung may information sila o kung anuman nga concern, sarang sila magpakig-angot sa pulis. Mayara man sa mga Police Assistance Desk nga handa magbulig agud tumalikawan na ang pagluntad sang kalakasan. Sa Bacolod City, Lunes sang hapon isa ka grade 8 student ang pilason matapos nga mabunan sang isa ka grade 7 nga estudyante. Natabo ini 50 metros gikan sa main gate sang Sumag National High School. Nagsungka sa pulis ang 12 anyos nga imbulbado. Ang biktima naman ang gindala sa ospital para mapabulong. So, unang-una, maintain natin yung ating police visibility and yung close coordination sa mga school officials para ma-prevent. Pag meron sila talagang nakikitang problema, inform na kami para makagawa tayo ng mga preventive action na ma-meet yung mga estudyante, kung pwede, ma-meet yung mga parents para ma-guide nila yung kanilang mga bata. Any appeal to the public and the parents perhaps will also somehow help address the problem? Yes, to all the parents and of course the school officials na if you have something na discover or knowledge, just inform the PNP kasi we have naman yung police assistance desk in your area na ready to assist anytime and to prevent any violent incidents inside or outside the schools. Sige.